Duwa ka gwardya sang Iloilo Fishport Complex ginsuspinde matapos makasulod ang 15 ka mga Cebuano sa Fishport nga wala ginusisa ang ila dokumento. Si Zen Kilantang nakatutok. 15 ka mga cruise ng fishing boat halin sa Cebu nga nagdungka sa Estancia, Iloilo ang nakasulod sa Iloilo Fishport Complex Sabado sang gabi. Nahibaluan nga wala sa mga papeles ang mga nasambit nga crew kag nakalusot sa Fishport rason nga ginsuspende sang tagdumalahan ang duha ka gwardya nga naka-duty bangod sang breach of protocol. Wala nila ginpa-fill up sang contact tracing form ang mga Cebuano nga nakasakay sa duha ka van. Gilayon nga ginhold sang PCG ang 15 ka crew sa nakasakay na sa sakayan. Pinalaw nila ang duha ka van containing sa 15 na Cebuanos coming from Estancia to enter the premises without checking sang kung may ID sila or without scanning sa ilang temperature kag wala sa nag-issue sila sang form lamang for contact tracing. Sa naog ang crew kag nagagi sa back channel kag nagkagto diri sa syudad, no? Gi-inform kita sang Coast Guard, also ang aton ng Fishport Complex, that is why ang aton niya immediate action na ginubra, gin-pull out ginaton dito sa may area sang Fishport Complex kag gimdala naton sa aton nga facility quarantine sa may Baluarte Elementary School. Sunod sa COVID Task Force, wala ang mga ini nag-agi sa ESPAS kag illegal ang pagsulod sa mga ini sa Iloilo. Tandaan naton ang tanan nga nagahalin outside Region 6 may requirement kita nga ginapa-implement, no? Kag kinahanglan may approved ESPAS ini sila nga amo ning TCP aton nga travel coordination permit. Ginkuhaan na ang mga cruise ng swab samples kag natala na ang papulion sa tion nga magwa na ang resulta sang ila RT-PCR test. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.